Views, controversial kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian del isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Sabado na kita, ikaduha na nga Sabado sa ikaanom nga bulan, Hunyo 11, tuig 2022. Daw aga pa nagaguom na ang aton sining nga kahawaan, may taliti gani nga nagatupa, no, manipis nga taliti diri sa bahin sang Metro Bacolod. Ay presume iniman ang sitwasyon sa dalagan sang panahon sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Sa mga ka-aksyon tanggati may ara iya schedule nga maglagaw-lagaw karon nga Sabado upod sa ila pamilya, medyo halong lang ulo aligmat lang sa lakat sang tiempo bangod kay tig-ulula na. Mga ka-aksyon naton nga nagamonitor na via online pagi sa Facebook kag YouTube. Kumusta kamo? How do you do mga ka-aksyon? Lakip na no ang mga nagamonitor man via on air sa bilog nga Region 6 sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Kumusta kamo masuki namon nga mga tagpalamati? Irat sa dahon tani kay at 9 o'clock karon nga aga ara nakita o mag-cover kita karon sang Game 4 sa NBA Finals. Uy, anong bet nyo? No, sa sining Game 4, sino ayan ang magapangibabaw? Sa engkwentro gihapon sa tunga sang Golden State Warriors kag sa Boston Celtics. Ang kwansubong, ang dalagan no sang sining NBA Finals abansi actually leading karon ang Boston Celtics with 2-1 no. Duha ka daog, isa ka pierde ang record sa Boston Celtics. So karon nga Sabado damo ang naga-expect kay didto iya sa Amerika Friday no diri sa aton Sabado tidamo ga-expect nga makabawi kung tani ang Golden State Warriors. Nagligad to damo ginang nagkala-disgrasya no kay actually nag-expect sila nga magkabawi ang Golden State mo. Tindi gid malikawan, apisan nga paandam sang kapulisan, wala gid sang betting o kung napustahan na yabaw. Sige gid gyapon. Hindi mo man ma-monitor tanan, no, hindi man niya kay online. Ang iba nagakilitaay lang tos kapihan nga may ara sang television, mga kalanan, mga palamahawan, no, iba na ra ganiya sa hotel mo, gakilitaay to sila, gagdason, gapustahanay. Ti hindi ka man madakpan sa pulis unless nga may ara gid sila sang akto nga nakita nga nagdaw-anay kamo sang kwarta kag nagpustahanay. Sa mga basketball gani sa magkapurukan, hindi gani malikawan nga may ara gid pustahanay. Ang Pinoy pay mo yang kundi madala sa basketball, pagadto sa bulang, ano man nga sports, ang ginapustahan ina iya, no? Daw naganami pagid guro ang ila pamatyag kung may pusta mo. Naga-excite pagid sila kung may ara sang pusta, bisan guro gagmay lang, no? At least may pusta. Ay, pero gina-discourage naton ina. Hindi mayong may pustahan ay. Aksyon nagtayhupon checking in diri sa Sabado naton nga presentation. By the way, sa coverage karon sa NBA, bangin kaupod naton si Aksyon John Diaz nga magadulong sa inyo sang mga kuano, mga sitwasyon kag hinampang. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga?
ang incoming administration ni Mayor Albi Benitez diri sa sudad sa Bacolod kahapon nagpatigayon and in fact humalin pa sa nagligat nga mainadlaw wala untat nga mitingay sa nagkalain-lain nga mga sektor diri sa Bacolod. Isa nga istorya nila kahapon amo ini ang sektor nga nagabulig man para sa recovery plan sang Bacolod City. Recovery plan. Hopefully, tayo yun laning problema but talking about COVID-19, Bacolod kang Negros may tagduwa ka kaso kahapon. Ang worry tagid ang dengue cases. Kaysa Bacolod City, 103.7% ang gintaas. Ano man sa probinsya sa Negros Occidental, in fact, ang Negros, daumugid ang may pinakamadamo nga mga kaso. Natanan naton sinitutukan diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline Ratsada Kita Gilayon. Online sa hotline. Ari na sa aton nga linya si Councilor Al Victor Espino. No, importante ining istorya namon karon nga aga because tikapon isa siya sa nangin kabahin sa meeting nga ginpatigayon sang incoming administration no less than Mayor Albi Benitez. Ara gid sa mga series of meetings para sa kayuhan, recovery plan, pati na to ang ang gin-meeting nila, pati na ang mga sektor nga magabulig man para sa housing program. Kampiyon, no? Temprano pa yamayo na ya. At least, why pa nagumpisang 100 days sa ilang pagtrabaho, kuwan na yun, Ratsada Gilayon. Online sa hotline. Councilor Al, good morning, sir, and welcome sa Action Hotline, sa Action Art. Maayong Action Art, and of course, tanan nato ni tagpalamati, kagsuki sa imong programa, lagi na sa mga taga-Bacolod, maayong aga sa inyo tanan. May nga gagid. No, number one, can you update us kung ano ang nanging result do katahom sa mga meetings ninyo kahapon, the series of meetings, kag upod gid si Mayor-elect Albi Benitez, sir? Yeah, yes, Action Art. Actually, pagka after nga na-proclaim na sang COMELEC si Mayor Albi, naghatag siya sang direksyon, sang instruction sa kay Congressman kaginhangyo si Congressman Greg Gasataya nga mangin chairman sang aton nga transition team. No, so ang kita katapok kita sang transition team kaupod kay Congressman Greg but ang isa nato nga ginatutukan subong ang fiscal health sang aton nga syudad, no? Ang kinalantaw naton kung pila pang pundo nga nabilin, pila pang pundo nga pwede naton mausar. Kaya nanungod nga si Mayor Albi on his first 100 days, he wants us to hit the ground running, no? Nga kung sabihin ang mga programa nga ginsaad naton, mga campaign promises nga gintugna naton sang simpo sang piniliay, mahatagan gid sang insakto nga pagkamot, no? So we are now on the process of determining kung pila pang aton ang pinaka-importante subong nga bagay. Action Art is of course ang tanan nga programa kung wala kita sang pundo hindi ta ma-execute, no? So amo nang aton nga ginatutukan subong but ginapakamayo na yung naton nga i-report nga ang aton nga mga department heads, no, labi na gid ang department heads naton sa Office of the Budget Officer, Office of the City Accountant, and Office of the City Treasurer are very cooperative to the Benitez administration. No? Nakasubmit na sila sang ilang mga respective na mga numbers and we are on the process of studying sa sini nga mga numero naton para mapatuman naton ang ini mga programa. Yes. So sa subong, hopefully by next week may ara na kami i-report sa inyo kung study engage ang aton malambutan sa mga programa. But rest assured, aside from that also, si Mayor-elect Albi Benitez ginpakamaayo man kag chimpuhan, no, nga malapit siya sa aton nga presidente, no, kay Mayor Bongbong Marcos. So amo po ginang isa ka advantage sang Benitez administration because we have access to national government funds. No, wala sa payan ang aton nga pinalangga nga congressman wala man sang untat nga pagtrabaho para sa syudad ng Bacolod. So binuligay pulihan dani para sa mga recovery efforts ng Bacolod bahin sa pandemic ang aton nga mga problema sa ikayong lawas labi na gid subong there is a very big challenge with dengue aside from the COVID-19. So initanan aton hatagan sa pagatutok. Yes.
But talking about budget, which is one of the requirements, kaginmuno mo nga ti amo ni siya ang magamit para sa pag-impose o kung pagpatuman sa mga project. So far, subong nga matamat na siya na nahahatag sa inyo na lay down na kung mayara paginman enough budget nga nabilin for Bacolod City? Ang Action Art? Ang budget sa Yes. city Oh. for 2022? May ara ba kita of course nabilin because you have to understand ang collections are based on monthly sa ang aton nga ginatawag na sa una nga internal revenue allotment. Subong national tax allocation or NPA na nang tawag subong is being released monthly, no? Mhm. And we also have collections pa, projections ng collections ta amo pa lang amon nga ginakolate ang data. Nga ang Okay. collections naton is also by per quarter, no? So we are approaching our third quarter sa sini nga tuig. Mm. So aton pa na nga ginalantaw kung pila pang bilhin sa aton nga pundo kag kung pila pang aton nga mausar sa sini nga nabilin sa tuig, no? But Yes. nevertheless, rest assured nga we are on the job. Kita Action Art nangin committee chairman ako sa Committee on Finance for 3 terms. Mhm. Ang experience naton sa lokal nga panggobyerno kag paano inipadaganon lawig naman kag dalom naman kita dira. So ang efforts naton ara tanan subong kag very essential pag si Congressman Greg Sataya bilang chairman sang transition team naga kaintindi man kay halin man siya sa aton, no, halin man siya sa sanggunian nangin Yes. vice mayor nangin konsehal Mhm. nangin acting mayor. So mahapos ang pag-brief sa kay Mayor Albi kung anong pwede pa naton mahimo Aha. sa sini nga tuig. Yes, sir. And of course, talking about transition committee, di na subong sir kamong stage, ano ng mga update and development? What is susubong ari na kita muna. Number one, now we are determining the fiscal health of the city. Ang transition niya, nag-ayo kami sa DILG, no? Na kung tani, pwede kami makamit earlier with the transition team ni outgoing Mayor Bing Leonardia. However, nag-back off sila kagang ila. Tani sa sininga sang 10, no? Sang June 10 kami tani magkilitanay. Okay. Pero nag-ayo ang transition team ni Mayor Bing sa June 22 pa kami makitanay, no? Mm. But wala ang sa subong naton nga ginahimo, we are not making that as an obstacle nga para mabalaan naton kung anong sitwasyon. Kag amo ni galing si Mayor Albi nag-establish ang isang ginatawag which is an unprecedented wala pa ni natiluan sa bilog ng Pilipinas, wala pa ni sila nakaubra sini of a truth commission, no? Mm. Ang ining ang truth commission will be composed of private individuals, not government. Mhm. Members from the religious sector, members from the academe. Ang initanan will determine kung ang tanan nga mga transactions sang previous administration are above board. Mhm. Tanan nga ginobra nila. So lain naman ini nga klase sang aspeto sang panggobyerno, no? This is a campaign promise of Mayor-elect Albi Benitez nga to weed out corruption sa aton nga lokal nga panggobyerno. Aha. So these are innovations, no, sa Benitez administration nga first time nakapungko si Mayor-elect Albi Benitez isang executive kag lokal nga posisyon, but makita mo kadamo na kita sang innovations ginaobra bahin sa panghimanwa nga ginatawag na Action Art. Pero sir, ang pagpili no sa mga nagrilain ng committees, ina siya pati gayon after papagpungko nyo comes June 30? Yes, ang sa sanggunian panglungsod naman yung aspeto, you have to understand that Team Asenso has garnered 8 members of the sanggunian panglungsod, no? So we are now discussing sang pag-assignment of committees nga kung sa diin ang ining assignment of committees naton or committee chairmanship sa sanggunian will be determined after our first session, no, sa July 6. Aha. July So, 6 pa. Oh. July 6. Ang tagsa-tagsa ka mga konsyales nagapili ini sa mga komitiba nga kung sa diin nagakaangay sa ila kada of course ang mga advocacies nga ginhatag man nila during the campaign dapat magatugba man sa mga ining mga komitiba. Aha. And of course, ining series sa mga meetings ninyo may mga schedule pa ni prior sang June 22 nga pagpungkuan ninyo na upod sa transition committee upod kay Mayor Albi sigurado sige na ni sir. Yes. So
So anyway, good luck sa inyo and please keep us posted kay luyag sa mga Bacolod. Nundo ka excited sa Bacolod doon. Sumong mabalaan ko na ang mga matabo pero ti amo na bala siling ko June 30 pa mag-start ang inyo sininga pagpangalagad. Although sa imo yati continuation na lang ini sir. That is correct, Sir Art. Actually, Action Art kung lantawon mo, excited ang mga Bacolod noon simply because of one thing, no? Lantawon mo, Mayor Albi has won with the most number of votes against his opponent. Kay incumbent Mayor Bing Leonardia, 64,000 people, 64,000 voters naghambal nga islan na gid, no? 64,000 voters ang naghambal nga kinahanglan na gid ng pagbag-o ang syudad ng Bacolod. Amo na ang statement. So all the more reason that the people are excited to receive the new administration. But Yes, ang sir. ako niya, the expectations have been set, the bar of expectation has been set so high, but I know that we will not disappoint. Ang team nga ginaobra ni Mayor Albi, Mayor-elect Albi Benitez, will not disappoint. I will guarantee you that, Action Art. Mo man na ang galing ekspektasyon kay Congressman Greg, no? On his last and final term bilang representante sa Kamara sang Republika ng Pilipinas, Congressman Greg made also a statement by besting his opponent by 110,000 votes, no? So kung lang taon Alas 8:20 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang inyong ginapamatian si Councilor Al Victor Espino no, sa series ang ila ginapatigayon nga mga meeting upod sa nagkalain-lain nga mga sektor diri sa Bacolod City, which is very important while ginahulat na ang formal na nga pagpungkuan ng isang transition committee pero gatrabaho niya subungo si Mayor-elect Albi Benitez. Sorry gid sir, nautod ang linya naton, you were saying kay na? Yes, sir. So amo na, no, understandably ang pagbaton sang tao, ang expectations sila shadow gid kataas. But let me guarantee and let me assure you that the Benitez administration, kaupod kay Congressman Greg Casataya, will not disappoint the people of Bacolod, no? Tirelessly wala pa ko niya nakapahuway halin sang tapos ginaplastar ta pa ang dapat nakaigo nga magpungko si Mayor Albi sa June 30 ugto, no? Plansado na ready to go, ready to work na ang mga empleyado kag ang aton nga syudad ng Bacolod, no? So very big expectations, very high expectations, but we will not disappoint, Action Art. Yes, sir. Ang sa issue guro party sa mga GO ni si Mayor Albi na lang pamatian ta kung ano mga plano sila no kapin pagid ang mga non-working job order casual bla. That is correct, no? Ang official statement sang Team Ascenso no, ni Mayor Albi is of course we will evaluate. There are job order casuals nga nagatrabaho gid, but kung lang taon no, under the Mayor's office 365 million ang budget para sa job order casuals. So that is also part of the Truth Commission to discover kung sino ni sila, ano ni ilang yung trabaho, may ara manggit dala. Because ang si Mayor Albi elect is he is not, hindi na siya mahilig mamati sa chismis. Ang gusto niya is facts and figures. So we will determine, we will get to the bottom kung sino ni sila. Wala niya chismis ang politika. Ang pinakadako kami sa nga gusto ipaabot Action Art. Tapos na ang politika, tapos ng kampanya. It is time to buckle down and work for the people of Bacolod. Regardless sa nagboto sa amon o wala, wala na di sa may mabilin. Tanan nga Bacolod noon sa tisyohan. Amon ang aton nga panawagan sang kinpos ng eleksyon. Wala na politika, kundi ang Bacolod noon ang mangibabaw sa sininga term ng Benitez administration. Finally, sir, sa tatlo palang sumong nung nanghihingadlan, City Administrator, Lunsay Abogado actually, no, sa Secretary to the Mayor, and the last nga giningadlan ang sa City Legal Office. Ini nga mga lawyers ang expectaro naton sila kado hindi ko familiar kado hindi ko bala sila kilala personally, sir. Si Attorney Joseph Cho, no, una-hunta, the Secretary to the Mayor, rose from the ranks, no?
kaya hindi ni siya technical staff ni siya sa una ni Councilor Greg Gasatayan, no? Nangin abogado, and of course nag-servisyo man siyang legal team ni Congressman Greg kada sa susubong, no? Pag take over ni pag OIC mayor ni Congressman Greg Gasataya at the time si Attorney Chu Mani ang secretary to the mayor. So experience-wise, battle-tested na hindi sa obra niya, Attorney Chu is one of them. Yes, Si sir. Attorney naman Maghari is from Bacolod, no? Taga Villamonte, tumandok ni Sir Sang Villamonte, is a CPA lawyer. Tapos nagserbisyo man siya sa administrasyon sang ni Mayor Neil, no, Lizares dito sa Talisay. Okay. And si Attorney Teng is an accomplished lawyer also today sa Bacolod, which is our city legal. Amo na napilian ni Mayor Albi, no? However, kung may pag it changes, then we will let you know. Well, as a matter of fact, nothing is final until appointments come out. Yes, sir. So, good luck sa inyo. Kag finally siguro ang imo parting shots for Bacolod noon karon nga aga, councilors. Salamat Action Art, salamat sa imong programa, salamat sa syudad ng Bacolod. But ang politika, no, may official statement is the politics is already over. Tapos ng kampanya, tapos ng politika. Ang ginpromisa namon, ang ako gidyang akong statement during the campaign was ang pagkatapos ang politika, trabaho na. Ang serbisyo para hindi lang para sa politiko, para sa mga politika, ang pagbag-ong ginapanawagan naton, serbisyo para sa Bacolod noon. Wala siyang pinilian. So sa liwat, Action Art, salamat. Mayong aga sa inyo. Tanan. Salamat, kid. Councilor Al Victor Espino, re-elected ng konsihal diri sa syudad sa Bacolod. Now, sa pagid sa mga balantayan naton under sa Benitez administration, of course, si Mayor Albi mapadalagan sina kag ang ginalauman sa tanan ang promisa sa pagbago, no? Ang promisa sa pagbago. Sa part naman sa council, lantawon naton ikiti majority man ang mga nagdalaog nga mga kaalyado sa Benitez administration ang nabilin dira nga mga konsihal sa Bacolod. I know nga mga matarong man ni sila, no? And I know nga hindi man sila guro magkontrada kung anong mga program kag mga dalon nga maordinansa nga para sa kayuan sa Bacolod nga magalak gid mo pudag-pudag kag magpugong dira. Hindi man naton mapangunahan ini because why pagani magkaumpisa ang ila sini nga pagpangalagad. June 22 bantayan ta ang pagkitain na sang duha ka mga transition team. Ano ang mga kinanglanon pa agon maplansa na pag turnover sa mga records, mga kagamitan, agod mangin smooth sailing. Pag-umpisa sa administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez comes June 30 sang udto. Ang aton pagpangalagad karon niyang Sabado, boylong nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, a combination for a healthier life. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasig para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot. Yosa, alas 8:39 na. May nga galang galit dira kay Jerry Gonzaga, Imbong do Campo, kay Lea May Eskultura, may anggaman dira kas, no? Salamat gid sa pagmonitor kag subong man kay Elina Hilia, Athea Kim Eriman kag Dennis Richard Tiburoma, El Presidente, no? Johnny Barayuga, Gloria Jaime kag Bibi Gregorio Yulo, ara sa poblasyon DSB. Si Sara Apsay, mingaga, silunoy manggubat na no, hindi na tong puto, huwag dinuguan nga ginatikal man. Si Rain Palabrica kagliod sa Ditumal, salamat kay Veron Villegas kagliod sa Ditumal, no? Ano basa ko na gali. Thank you gida. Uno Bravo, salamat man. Abuan Christopher. Vicente Maranion Alcantara. Now, ipakaronan ko lang ni kay ang interview na ton sa kay Dr. Grace Tan, no? Diri sa City Health Office sa Bacolod kay para may baluan na ton ano ang approach na ginahimo nila subong kag ongoing activity and program. Agod nga awayon ining area pertini ang dengue ho, no? Ang dengue. Pero abi nyo, mas mahapos di sa awayon sa COVID mo. Ang dengue, ang carrier sinaokon ang nagadala sang dengue virus, amo ining mga lamok. Di may mga programa ang ginahimo na ang City Government of Bacolod through CHO, agod nga at least maproteksyonan ang publiko. Man ang kooperasyon na ito, namuning kinanglanon, di nga hindi lang ta magpawala. Kinanglan kita mismo, nga mga pumuluyo, magabulig sa City Health Office, ni talang pagsalig tanan. Kaya at the end of the day, ang sapuluyan ta mismo, ang pagpanglimpyo, pagpanghawan, ta pagpangula, dira sang mga tubig, bilang nga nagsupot nga pwede itlugan sang sining lamok nga nagadala sang dengue virus, isa ina sang papel nga mag-contribute naton. No, hindi lang tanan nga oras nga ting gobyerno na lang ang ulaton ta nga bagyo. Kay mabot ang tiyempo nga inali gani kita matapikan sa dengue, no? Amon ang isa ka worry ko gid kay tiyang iban bala nagabatsyag na, no, nakagat na sang lamok, may mabatsyag nga sintomas, although nga daw may ara sang sinyalis nga malapit sa sintomas sang dengue. Ang iban waya nagapakonsulta kay ginadukan nga magpaswab, no? Nga iswab sila, ang tendency
madiskubriyan sa ulihi ya kundi lala lang imo ginabatya. Kag tiyan mo na siya kuntani nga kinanglan kita mismo nga ara sa komunidad. Ang isa sa maginasaligan nga ginakwandri ang mga barangay officials na naman mo. O tinagligad tong agin pagwa nga data ang barangay Singkang kag barangay Estefania amo ang nagtap no kon cases ang pagambalan ay no subong kun anong latest sa sining June ho. Hibaloon talag ng karon na sa bahin sang City Health Office karon sa aksyon BBB program. Isa pa ari sa diamaning sa Cebu City bla. No, I mean sa Cebu Province. Ang ginpapanaog to kundi ang siling sang ila gobernador nga bangin optional hindi na mandatory ang pagsuksok, optional na lang sang face mask especially sa mga open spaces. Tigaling kay siling sang DILG nga hindi pa pwede no nga pawala na lang kag kinanglan dapat masunod gihapon no sa ginamando sa National IATF kay way pa naging repeal, way pa naging dula. Tinisa diyan yung face off ni sang DILG kag sang Cebu Province sino masunod dapat. O ang mga lokal balang nga panggobyerno nga sila ang management and in fact sila man ang nagapamuno sa ilatagsa ng mga lokalidad sa tung tiyempo nga nag-aaway kang naghimugasa ang cases ng COVID-19 or ang National IATF. Diri sa aton sa Bacolod, siling gani ni Vice Mayor Elcid Familiar ang local IATF chair, siling nga itugyan ta sa DOH. Kaya ara na sila, may mga data na sila, may ara sila yasang pagtuon, silang nakahibalo sila sang data and dito sa ilatanan nagatingop mo, nagasulod ditong information sa National IATF. Di ko nagasulod sa ilato ang tanan nga mga information. In other words, sila makadetermine. No? In fact, dari sa Pilipinas, ara lang gyapon sa alert level number 1. Why pasang changes nga ginambal nga ara na sa new normal kang dapat magsalig na kita kung magatag na sang kumpiyansa. Now, which is also good while we are still recovering sa ginatawag naton epekto sang COVID-19. Kita na naman economically yabag down gid ang Pilipinas matapos nga nag-igo ning COVID. O ti subong kita mo mga negosyante gani ga-appeal gyapon nga kun pwede ang ginapatuman or ang ginadesisyonan diri bisan sa region ho kay ang region ang pinakamataas bilog nga Pilipinas mo. Ti ang luyag iya sa mga negosyante adjust lang anay o kun may ara sang adjustment kay himuon galing ti ang National Wages Productivity sa bahin sang Metro Manila Commission in WPC until now wala pa ma-resolve. Why pa sila kapagwa desisyon no sini mga appeal ginpadala sa ila opisina, sa ila talatapan. Amo nang balantayan tagid. But going back sa sining issue sa face mask, ako ya personally nagapati kung since ang bakuna kita mo bakuna subong may mga second booster na. Ang isa pag gani kadako ang question di after mag 1 year o after next year kung anong matabo pa kay kabalo ka ining si COVID nga daan may mga mutation and all nga nagakalanabo ti siling kumuning mga bantayan taho kay basi bla no nga bayara naman sa pagkambyo kag hopefully ang direksyon sini pagkadto na sa recovery sa nga bilog nga kalibutan no. Sa Amerika to iya tikita mo sa nagalantag ni mga NBA to ay natuya nagasuluksok sa face mask ko. Ugaling lang kay ang ila tong percentage kung vaccination mataas iya. Dito sa Pilipinas diho damo pa ganing way ma-booster mo, way pa nakapa-booster shots. Ang nugon di ang mga ang mga bakuna ni ambot kung anong update kay do ang DOH subong duway naman siyang regular
diri sa Region 6 ang ginapatigayon nagligad tumayara pa na sila ya. Daw ara ba lang assessment kag press conference nga ginapatigayon virtual lang ugaling nga naga-update hindi lang cases, update sa supply sa bakuna. Isiling ko subong kumusta itong mga bakuna nga na talana nga baga-expire ini sa bulan sang Hunyo ho. Tiyan mo na masubo-subo kung ini nga mga bakuna okay lang ang donation. Diri sa Bacolod City ang balantayan tapag sulod sang bag-o ning administration kay ma-update man ni kundi may gin-order ang Bacolod City. May plano baklon nga may gin-appropriate nga pundo para sa bakuna. Tiambot pila ang na-deliver sang gin-orderan ta to. Na amo na ang mga balantayan ta kung pila na ang na-deliver nga part sang baklon nga bakuna sang City Government o Bacolod. Kag atong mga nabilin to na no i-deliver pa to di kay isubong ho ang face-to-face amo sang DepEd nga plano lantawon tani sa part iya sang bag-o magasulod o kon manugsulod nga tiglikom sang Department of Education nga si Vice President Sara Duterte. Anong approach sini? By next year, would it be possible may face-to-face na nga matabo? O ano ang mga direction or policy guidelines sa mga manunudlo nga ti why pa yan nakapabakuna? Ngang iban, hindi man reason abi ang ilay kayong lawas, kuning iban ang ila belief yat, hindi sila mapabakuna because sa ilang mga pagtuo. No? Amo nang iban mo, nga waay nagapabakuna. Ti ambot ko na no, ini ang manginmando ni incoming Secretary Vice President Sara Duterte Carpio. Ti initanan mga $1,000,000 question nga may balawan talang ini nga maplastar sa insakto kag ma-report ta sa inyo kon makapungko na ang incoming Secretary sang DepEd, no? Si Vice President Sara Duterte Carpio. Damo niya. No, kay pagsulod pagin sang Marcos administration comes June 30, ang gina-expect niya sang tao, ang pagnubo gilayon sa presyo sang bugas mo, pero siling ko hindi niya dali kang hindi mo ni matigayon in just overnight. No? Believe you me, hindi niya matigayon. Trillion of pesos ang utang sang Pilipinas nga mas nga nagtaas na gid. Sa idalom sang Duterte administration, ang mga utang bala alin sang unang naibaluan ta once gani nga manghulam kita sa World Bank kag IMF, na World Bank kag International Monetary Fund, ang collateral naton dira gina-promise to para paulamunta amo ning taxation nga i-increase naton. Since nga ina na consummate o nakahulam na kita, tiambot kung paano anong relief sina, no, para nga at least ang World Bank to hindi magreklamo, no? Siling nga tingin collateral yun na nga magpataas kamo sang inyo sini nga buwis dira taxation sa Pilipinas. Ti ano na idulaon yo. Isa inagid ka misyon, no, nga tubangon sang Marcos administration. Ang 20 pesos ang presyo sang bugas kada kilo, balantayan tama na kung bala matigayon, pero kabalo ko sa first bala o kung sa nauna nga to sining 2022 ho, matsyag ko damo pa ning adjustment antes sina malabot mo ang presyo nga daan subong sang mga fertilizer, abono, mga kinanglanon pestisidyo and all nga mga ginagamit sang farmers. Ti medyo nagtaas, hindi lang medyo kundi nagtaas gid. Paano mo na karon i-adjust? Isa sa mga solusyon, amo ini ang pagkakas temporaryo sang ginapatuman sang gobyerno nga pagbuhis. Tidulaon mo na mo ng blood sang aton sini nasyon na mo nang nagapadalagan sa aton ekonomiya ko. Pero ma-post na lang ko guro, astan na lang ko di anay kay para hatagan taligwa, and then dugay-dugay mabalik kami ni Akson Jan Diaz for the coverage na sang NBA Finals. No, kay importante ini. Ang NBA Finals in a short while mag-aumpisa na Game 4 sa tunga sang Golden State Warriors kag Boston Celtics.
Now, sa mga ka-aksyon naton, pwede ka mo kapartisipar karon kay may ara, premyo ginahataga in every quarter. Padala ka mo dira sa inyong ngalan, no? Kag entry, agon nga may tsansa ka mo nga magdaog. Napamati ka na, nag-enjoy ka na sa coverage, may premyo ka pa nga batunon, no? Karon ina dugay sa coverage sang NBA Finals. Dili lang kuha na yasta, no? Kay hatagan taligwa ang preparasyon sa aton sini NBA Finals Game 4 coverage dili lamang sa Action Radio Bacolod. Ako naman, Action Art Tayhupon, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.